Pila ka mga pulis sa reyon naangot sa kontrobersiya kag krimen. Aton balikan ang mga dalagkong ang mga krimen sa Western Visayas sa report ni Zen Kilantang. Nanging kontrobersyal ang pila ka police officer sa Western Visayas subong nga tuig. Matandaan nga may anong ka pulis nga babayi nga nadakpan nga nagainom sa isa ka restaurant sa barangay Pasig Sara, Iloilo sang Setyembre. Nagapaidalom sila sa training bilang requirement kuntani sa proposed assignment nila sa Regional Mobile Force Battalion sang natabo ang insidente. Gin-terminate sila sa ila training sa Regional Special Training Unit. Sang damlag lang ginkumpirma sang PRO6 nga napirmahan na ni Brigadier General Rene Pamuspusan, anay Regional Director, ang rekomendasyon kung sa diin nakasaad nga sa baylo nga grave misconduct. Simple misconduct ang kaso sang anom ka pulis. Ang penalidad sini 30 diyas nga suspension sa serbisyo. Oktubre, sang ginreport nga isa ka pulis nga ginapahayag hubog ang nagpinalupok sa compound sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company Headquarters sa Barangay Zerudo, Sara. Ginkilala ini kay Major Terence Paul Santa Ana, Deputy sang Regional Learning and Doctrine Development Division. Base sa investigasyon, duha ka beses nga nagpalupok sang iya posilang pulis. Yara na sa Regional Internal Affairs Office Service ang kaso ni Santa Ana. Nanging kontrobersyal man ang Britannico Muller case. Natabo ang krimen Enero 19. Una na nga gintiro sa sagwa sang ilabalay sa Barangay Cuartero, Haro, si Alan Muller, isa ka call center agent. Pagkaligad ang pila ka minuto, ginluthang patay man ang negosyante nga si Delphine Britannico sa Barangay Nabitasan, La Paz. Base sa resulta sang ballistic examination, compatible ang mga basiyo sang bala nga na-recover sa duha ka separado nga shooting incident. Ginimbestigahan sang National Bureau of Investigation 6 ang kaso ni Britannico matapos maghingyo ang amay sini nga si Anay Assemblyman Salvador Britannico. Nagwa sa investigasyon nga suspect sa krimen sanday Police Corporal Jerry Villanueva kag Police Corporal Joseph Andrew Hoven. Naka-restrictive custody na si Villanueva, samtang nag-awol naman si Hoven. Nagapabiling nga at large ang duha pa ka mga wala makilala nga suspect. Yara man sa restrictive custody si Corporal Val Alan Lisay matapos nagwa sa investigasyon nga service firearms sini ang gingamit sang suspect nga si Andy Mahinay sa pagtiro patay sa Chinese businessman sa Dalan Isnart sang nagligad nga Nobyembre. Si Lisay ang na-assign sa Regional Headquarters Support Unit kag miyembro man sang mandirigmang mga awit sang Police Regional Office 6. Wala man makaluwas sa kamatayon si Police Corporal Fel Franz Lumahang, miyembro sang Provincial Drug Enforcement Unit sang Iloilo Provincial Police Office nga nagserbe bilang pusher buyer sa buy bust operation sa Barangay Abilay Sur, Oton, Iloilo. Ginapahayag gintiro ini sang subject sang operasyon. Apang nangindako nga palamang putanon ang kamatayon sang pulis bungod sa pila ka mga sirkumstansya nga wala nahatagan sang klaro. Kaangay sang hospital logbook sa diin ginpahayag nga accidental firing ang natabo sa pulis. Ang oras sa natabo sang operasyon, pagdala sa pulis sa ospital kag pag-abot sang investigador sa lugar sa diing ginapahayag gintiro ini. Kagang panaysayon sa mga trabahador sa lugar nga wala sila sang may nabatian nga lupok sa oras nga ginapahayag natabo ang operasyon. Tubtub subong wala pa masanagan ang kamatayon ni Lumahang. Antes magtakop ang tuig nang madugo man ang operasyon nga ginpatigayon sang CIDG-6 kag militar sa Banwa sang Kalinog, Iloilo kag tapas kapis sa diin siyam ka mga subjects ng search warrant ang ginbawian sang kabuhi matapos ginaaligar nagbato sa operatiba. 17 ka mga persona nga ginapahayag na kuhaan sa mga armas kag eksplosibo ang naaresto. Para sa Handuraw 2020, Zen Kilantang, One Western Visayas.